Terminal Market! Dugay na ko diri, may pwesto, may permit. Diin ko maibutang kung wala pwesto. Ginagaw mo customer ko. Barato akong baligya. Hindi patas ang kabuhi. Hup, pangabuhi ang laban. Eskinita G, DJ John Carlo, Iloilo City, Terminal Market, Sulot, Wa, Regular, Vendor versus Volantero! Let's get it! Nagabayad sang renta, adlaw-adlaw nagapangabudlay. Ikaw volantero, subong ari buwas wala. Pero ginapang araw mo ang customer nga ako dugay na nagaatipan. Sa sulod sang market may presyo kag responsibilidad. May bayranan, may rules, may regular nga obligasyon. Ikaw sa buwan, alam mo lang ang paninda. Pwede ka magbalik yabisan din, amo na ang problema. Ay vendor, hindi ko man gusto magpabilin sa gwa, pero diin ko ibutang ang paninda kung wala ko pwesto sa sulod. Wala ko dako nga kapital, wala ko regular nga style. Pero pareho man ta nga nagapanggita sang bangkaon sa adlaw-adlaw. Transient lang ko, pero hindi ko kriminal. Nagabaligya lang ko para may sutan ang pamilya. Kung may lugar nga pwede, diin ko pa magpadulong sa guwasang terminal. Diri ko ginapangita ang ako na oportunidad. Round D, Bentar! Pero ginakaptan mo ang customer antes sila magsulod. Bandero! Kay barato o kung baligya mo na ilagi na pangita. Ako may renta kag permit, ikaw wala. Pero ako may pamilya man nga giba kaong kaadaan lang. Hindi patas, hindi gan patas ang kabuhi. Sulod sa market may rules, ang market may leads. May pwesto, may panginahanglan, pero sino ang mamati sa amo? Sa market may leads, may pwesto, may panginahanglan, pero sino ang mamati sa amo? Tapos nang bakit tamatian ninyo kami? Terminal Market! Hindi ni arena para mag-away! Ang vendor kag volantero pareho may ginapangabuhi nga ginaatipan! Isa may pwesto, isa transient, pero pareho ilonggo nga gusto lang mabuhi kag magpangabudlay! Hey! May regulation, may permit, may designated nga lugar ka kung tanan magbaligya bisan diin gubot ang dalang kang merkado, pero hindi man dapat kalimtan ang ginagmay nga negosyante kaysa ila man nagasalig ang pamilya kag komunidad. Vendor, hindi pagpabaya ang volantero. Volantero, hindi man pag-agaw sang pwesto sa may permit. City Hall ang maghimo sang solusyon nga patas, rules nga may respeto, kag oportunidad nga may hustisya. Sulot! Go! Boom! Ayuson naton! Terminal Market, sentro sang pangabuhian. Sulod kag gwa pareho may ginapangita nga kaugmaon. Bisan may conflict, hindi kinahanglan mag-away. Kayang tunay nga laban, amo ang pagbangon sang Ilonggo kada adlaw!